Sa tanan nga nagbuylog sang amon kasubo kag nagtanyag sang ila tinagipusoon nga bulig sang katapusan nga mga tinion sang kabuhi ni Manang. Buot kami nga magpasalamat nga magulotod kay sa amon mga anak kag amon mga bana sa sa paghatag sang dako nga pagpasalamat. Sa kay Nini Noemi kag Senti family, ilabi na gid kay Bonbon Nuno Tayungtong. Sa Tubula family, ilabi na gid kay Toto Jumi. Kay Nuno kag Sally family, Mercy Samura, Nelly kag mga utod, kag Toto Pedrito and family, kag iban pa nga mga opisyalis sang simbahan, kag Kaita kag Milda and family, tanan nga mga kaparintihan kag mga kauturan, sa mga taga-Antiki nga nagkadto sa pagbulig sa paglubong kay Manang, sa mga taga-conference ilabi na gid sa pastor nga nag-officiate sang lubong ni Manang, sa tanan nga mga bisita kauturan kag mga abyan nga nagkadto sa kay Manang sang buhi pa siya, sa tanan nga mga hinablusan kag mga utod, salamat gid. Kami nga mga mag-utod, Nonoy Urchel and Raquel Hablan, Nining Langga and Bana, Inday Evelyn, Bukala kag mga anak, kag kaapuhan nagapadala kami sang amon nagapusoon nga pagpasalamat bisan pa nga amon presensya wala, nagabatyag kami sang inyo sang amon nagabatyag kami sang inyong gugma kag suporta. Salamat gid, madamo gid nga salamat sa inyong tanan, Mrs. Amancia and Rakni Hablan.